Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. This time check is brought to you by United Home. Ang inaasahan ng vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. Standby sa Action Light Patrol magasunod sa tiligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Maayong gabi sa liwat, kamusta naman mapalangka naman tag palamati region-wide, pagpalagad kita sa nabilin sa kaoras 15 minutos karon nga adlaw Miyerkules. Oy, Mother's Day gali subong ha. Basi lipat ka mo. Petsa 15. Oy, P-Day. Sweldo. Ina kon may bilin pa. Importante bayad utang. Utang naman liwat. Ayos, that's life. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kanang liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team. Ato sa mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton sining nga mga kapolisan Central Southern CAG, Northern Negros. Of course, ang aton sining nga mata kag dulungan oras ang kagabihon. Ang aton sining nga patrol to Crosswind Patrol kay na para galambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, liwat naman aton nga bantayan, liwat naman aton nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules nga edisyon, buylog nato ng puwersa ni aksyon, Eden T. Abuso. Back to back sa aton nga piloto, waswas lang kung may area lang kung may importante, wain lang Malaysia, aksyon papang Nixon Tahom. Of the
makita sa aton sini nga pagbantay sa mga balita sa pinakaulihi nga update sa nasyonal kag international. Ang aton sini nga monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod, Miyerkules nga edisyon sa gihapon buylog nato na puwersa Aksyon ang Depensor. Mangin kabuylog ba nato ng puwersa sa aton sini nga mga technical partner diri sa studio A Master Control sa technical side si broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dutilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Sunod sang Bago, buhilog natin ang porsa ni Aksyon Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad, ang inyo siningang kurman Aksyon Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Rabilin, isa ka oras, 12 minutos na pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ang ini nga porsyon sa ato sa nga pagpangalagad giradurong sa kalawa sa Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig ini improve sa atong sini nga digestive system. Naga-prevent ka makaangkon kita sa tawag nga diabetes. Nagabulig man ang Santon Plus Herbal Capsule para nga mangin masanag ang aton mata. Mangin maayo ang aton sini nga pananawan. Naga-prevent sa tawag nga eye disorders katulad sang katarak. Amo ini ang makuha nimo kag ang sekreto sang Santon Plus Herbal Capsule. Santon Plus Herbal Capsule, tumar kita adlaw-adlaw, mabakal sa bisan diin lang nga butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga porsyon sa ato sa pagpalagad giradurong sa kalawan sa Dr. Alfred sa Mangosteen Soap. Nakaibalobla ka mo ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, mayara nga antifungal properties nga nagapadugang itom sa atong sininga buhok. Isa man ini sa nagahatag sa atong sinatawag nga vitamins kag minerals ang ginatawag nga mangosteen. Diri ka na 100% organic kag 100% natural ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa inyo nga pagpabalaklon, padulong sa mga grocery store, ayaw magkalipat lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, Aksyon Radyo. Ang Western Visayas, by the way, according sa Pag-asa, maka-eksperyensya sa maulanon nga panahon, especially kung oras ang kapunanon. Kung inyo na eksperyensyahan, kung inyo na obserbaran, makadahapon nagatupa gid ang ulan. Apisar ngining si Bagyo Karina, according sa Pag-asa, medyo naghina-hina na gidman ang puwersaya. Pero according sa Pag-asa, may nakitaan silang LPA somewhere diri sa Davao. Pero according sa Pag-asa, ang forecast nila, ining LPA nga nakitaan nila, daw imposible nga mangin bagyo ini. So nevertheless, sa nasiling ko na ang Visayas, especialmente ang Western Visayas, i-expect natin nga maka-experiensya kita sa maulan nga panahon, especialmente kon oras ang kapunan. Ang kapiyar ka mo kun hapon, gaulan gid, no? Daw isa, dua, tatlo na kadlaw. Isip-isip ko kada hapon, gaulan gid. Pero maya pag dugay-dugay, montat pa lang siya. So, extra lang kapag halong ha, sa aton nga mga motorista,
i-avoid tagid ang disgrasya sa dalan during sang amuni nga mga panahon nga maulanon. And abiso lang sa aton pumuluyo, isa ka trahedya nga wala gin-expectar sining I think pito ka mga kabataan nga naligo di sa may suba sang abkasa. Pito sila naligo, mga magamigo. Sabi nila kay nagulang ulan, ang suba nga ginapaligiwan nila, hindi na magdalom, Diyos disgrasya. Kay likong si balo nila, diri sa abkasa, medyo naghagan-hagan ng ulan, pero ang bundak sa ulan, ngilara sa kwan, sa kabukiran, di wala gin-expectar sining pito ka mga mag-amigo, nga puwerte ulan sa bukid, gulpi lang nagdaludo, ang puwerte ka baskog, nga karen sang tubi, halin sa kabukiran, nga nag-agi na sa ginapaliguan nila. So sa papati, kapag nga swerte kay ang 4 na kasalbar, pero ang 3, missing tubtob karon. Huwag makita aning 3. Gindala gini sa mabasko nga karen sang baha, tubi nga nagdaludo, halin sa kabukiran nga nagpalumaybay dirao sa suba sa bangkasa. Tima lang 4 ka nakasalbar, pero 3 way gid. Susubong kaya sige ang papangita ni sila. Amo na gani nga sa mga balay-bala nga nag-star sa bulo bi kang sa panggaron sa suba. Please aligmat kita. Amo na sila ko bala permis uliton ko. Pero ko ginahambal ni nga diri sa Bacolod way gaulan. Kung gaulan gi man siya di baskog. Pero way ta kabalo gali ang bubo sang ulan ri sa bukid. Ako bumubo yang ulan sa bukid purti yang daludo sa tubi na. Di kon ginaya usuyo niya ginang suba. Ako to magyal sang tubi nga nagadaludo nga pursado ha. Kung sa gani, may mga dala para kung sa nga mga tablon nga kahoy. Kaya mo nang trahedya na tabo sa 7 ka mga mag-amigo nga nagpaligo dala sa may suba sa abkasa. Gulpi na yan nagdalom ang tubig, gulpi na nagdagunos ang tubig. Kaya mo na sa mga balay nga nag-star sa panggaron sa suba, every time nga malain ang panahon, may bagyo kita, hindi ka lang magsalig nga, muway man ni baha di kay diri sa Bacolod nag-ulan gima puro di Pasko pero kabalo gano yang ulan grabe sa bukid so muna nga kung kaysa makibot ka lang gulpi lang magdalom ang tubi gulpi lang kadaganas ang tubi muna delikado muna kung may makabataan ka mo blang nagapaligo permi sa suba kung pwede lang i-warning tagid kung pwede lang sa wayonta hindi ta maligo sa baha sa suba kung nagatsimpo ulan. Kaya kung sa dami giman paligo, suba ko nung gaulan mo. Di ba? Kaya mo na nga kung kabataan nagapaligo sa mga suba, kinanglan mangin aktibo ang ginikanan nga magsaway sa kabataan nila nga hindi gid pagtugtan nga magpaligo sa mga suba kung nagabulubagyo kakon malain ang panahon. Di sino ito ba-expectar itong 7 to? Sa kalibo, guro nila itong panumduman, guro to, huwag ito sumunod sa pinsar nila. Nga sa pagpaligo, gali nila, kaya abi nila kay huwag na mayo ulan sa Bacolod, gali mo yung baha, ang ulan niya sa Bukid Puerte, nagdalo-do gulpi padalom. Ang mabaskog nga currents ang tubi, nga mo to ang nagsagnoy sa 7. Di man lang nga swerte, kaya ang 4 nakasurvive, worst. Kaya ang 3, tub-tub karon waay pa makita. So careful gid sa atong ginikanan na. Ikosyon tagid permi kabataan ta. Basta maglain ang tsimpo, kung may mga suba sila na paniguan, palihog lang sa wayonta para nga hindi naliwat masulit ang natabo inilang adlaw, inilang hapon sa mga kabataan nga nagpaligo dira sa suba sang abkasa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 9:57 na. 3 minutos para bilhin natin kita mag-aungon sa tak ng alas 10. Ay nga bayan sa ato sa pagpalagad, ginadulong sa kalawat sa Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal food o nga herbal supplement. Nagabulig ini limpyo, pabakod, balanse
sang sistema sa aton sining kalawas. Ang sekreto pa sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Kada kay balo bala kamo nga Evergreen Herbal Capsule, may 7 ini ka mga sangkap. Ingredient bla, kalawag, amarguso, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado inis ang BFAD, a quality product of Doc Hiko Alternative and Health Food Center. More information, ikayong lawas, dulot sang Evergreen Herbal Capsule, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crispin Hiko. Ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal ini sa ...978 Pharmacy sa Cadiz City, ara sa Our Lady of Pilar Drugstore sa Cadiz City, St. Veronica Drugstore sa Cadiz City, sa Victorias may ara manda Butika St. Roch, sa Quintan Victorias may ara manda St. Anthony Drugstore, sa Barangay Bata diri sa Bacolod Chrismar Pharmacy, kag sa Barangay Sumag ara dira sa Lisa Tan Drugstore. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang katimbang ninyo sa ikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:59 na. 1 minuto para bilhin antes kita mag-augong sa takla alas 10. May gabi dira kay classmate ko Veronica Trosio and family. Met, may gabi sa imo. Thank you for watching sa atong sining live streaming diri sa DYEC Action Radio sa Bacolod. Sa inobaan, nagalantaw man sa ato ka nagamonitor si Angie Mulavin Advincula. Amo man si Malisa S. Magbanwa, nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol. Sa Singapore, ara na si Beke Zamora Puentes. Si Ibon Sir sang Germany, ara na. Check attendance sa sawa. Si Garcia Gigi, check attendance man. Si Ricky Senior Baligio Aldea, ginatay nyo lang ang mga pamilya Aldea. Impunto, pangot, las 10. I-check na natin sa nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kamusta hon ta sitwasyon sa Metro Bacolod sa Miyerkules Edison? Kamusta hon ta paglibot-libot ni Action Edinthea abuso sa pila ka porsyon sang Bacolod City? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action Edin sa report. Action Edin, may gabi, please come in. Action Eric, may gabi no kag sa tanaton nga mga ka-aksyon. Ang aton nga mga iban di subong nga mga ka-aksyon yan nagapabukot na Action Eric kay ti nagatulot-tulot higamay kabudlay daan kung mag ubo ka kag sipon kay ti tulokon gid. Pero ti tiyempo siguro ni subong ko Action Eric mo amo nga mga tiyempo nga mga ti sige ang ulan-ulan sa aga init sa hapon ulan ang gwa mo buang charot ang gwa mo pagka pila kadlaw nga magsulay-sulay ka ati ubo sipon gid ti budlay na dan subong kay kabalo naman kita nga sintomas manasang COVID-19 so may ara daan subong Action Eric no sa iban di nga mga katupad nga mga syudad kag munisipalidad may mga local transmission bala ang hambal nila nga ginatawag well aside from mga LSI mga OFW so kon mga apor Action Eric nga nagapinuli dire ang iba naga positive
Pero do kalabanan na notice Action Eric ang mga naga-positive bala. Mga asymptomatic man no. Kag di pagka another repeat test nila, gaano man dan sila, negative man sila. Yes. Pero although nga ti damo na di sa nagamat-amat man damo ang COVID-19 cases diri sa Western Visayas, kumbaga Action Eric, na mo resulta na nga may-ari na tadidaan sa mga laboratory diri sa aton, sa Bacolod, Abe, kagati una gito ang Teresita Halandoni Provincial Hospital nga Molecular Laboratory. Pero wala labot sina Action Eric, nagbalik daan ang pagbaton naman sa mga LSIs, kagpadayon man sa gihapon, ang pagpapauli naman sa mga OFWs, sige-sige na niya, kita taman sa live post Sanday Councilor Israel Salanga, halos sa ladlaw kada kagahon may mga naga-inabot nga mga OFWs. Amo na ang ipaidalom naman na sila sa test, kag hopefully mo man ginapangamuyo hindi lang nila kundi naton tanan nga negatibo lang sila Action Eric sa ginatawag nga COVID-19. Pero diri sa syudad sang Bacolod do na-adapt na sang tanan ang ginatawag nga new normal kay man wala man sila choice kumbaga Action Eric no, back to normal lives dapat. Kay poor lang kita, dapat mag-ubra kay pigado tajay. Back to normal life, pero extra nga pag-along yapon, think of it, kasi may COVID-19 pa. Correct, Action Eric. Kamu na na pagbugtaw bala sang mga ka-action naton ay ari pagyapon ng COVID, pero kinahanglan ko mag-ubra. So that's why bago ako magwa sa akon balay, masuksuki ko sang face mask. Yes. Ang iba may mga face shield pa, or ang mga visor lang Action Eric no, mga eyeglass visor lang ang ginatawag. Kaya importante pabilin gyapon ang social distancing. Kay sa Negros Occidental kaina nagpirma na si Gov Lacson na extended na ang Modified General Community Quarantine tubtob sa Hulyo 31 ang probinsya sang Negros Occidental. So we all know nga kung MGCQ do normal acts of living Action Eric sa mga adlaw, pero may limit lang sa gihapon. May in moderation kung baga pres na sa mga restaurants may dine-in, pero 50% ang aton nga mga seating capacity dira sa mga pasahero nga salakyan, sa mga pampubliko nga mga salakyan may ginapatuman sa gihapon nga social distancing. Kag ang pinakabongga gid Action Eric amo ni subong ang kumaga interes ang bayan, usapin ng bayan Action Eric ang ginapropose ni bala nga natawag sa motor na bala ang ginaputang na barikada da nila. Kita mo barriers. Oo, barriers. Samo na siya. Kay kung makita mo sa Facebook, may ara na Action Eric, may video, actual video gidya nga nagaangkas ang babaye, may barrier sa tubang amo na. So nadot na to sa ang isa sa likod nagaangkas. Mayo na lang to kay may top box bala ang motor makasulusandig sa gamay, mabalanse niya. Paano na lang na ang mga wala top box nga wala sa landigan nga nagaangkas sa motor. Delikado gid. Kay hambal nila Action Eric daan kay nakatisting man ta sakay sa motor nga kung plastic na ganing ibutang mo, syempre do kabudlay control pag ina kayang hangin bala. Yes. Additional nga bugat sa nagaangkas dira, hindi pa komportable. Do makahambalang iban nga nakalibre makutan isang plite. Pero do makapamuyayaw makusang pamirsa hawit. Kahit nagabunggo sa hangin Action Eric no. Pero I don't know lang kung damo sa aton nga mga officials na nagpalayag man sa ila sining mga sentimiento angon sa mga ipatuman nga barriers ni. Pero at the same time mambal gyapon nga wala choice kay tungod mando sang national. Yes. Sunod lang kita sa gihapon. Pero ara man ng mga tingog sang especially mga riders, mga motor clubs Action Eric no. Nga naibaloan nila kumbaga sweto nila mo ang mga amo na bala nga mga butang. Kag nagapamalabagid sila Action Eric sang amo na because it can cause pa palayo lang sa mga aksidente sa daladon. Kay
ang balanse, ang kabugaton, paano na kuno Action Eric, mga amo na bala nga pagkabutang. Gani. Pero ti ang point naman sa iban nga mga opisyal, kung mag-asawa man lang pala hanumugutan o magkarelasyon man lang na sila, upod man sila sa isa ka balay gadi, kaya mo para isa ka requirements para kaangkas ka upod sa isa ka balay, si ila to balay gatupaday na to sila, sa bakay, gahungitay. Gani. Paglambot sa amo na, although nga mayo na reminders nga patuman ang social distancing, pero do kung sa Action Eric ko no balila do wala na point. Balik awot na, pero ti ilang taon ta niya kon ano gini Action Eric ang laktan ni sang barriers ni kay wala labot sa barriers ilapit na lang ang August 24 opening naman sang klase. Amo naman ang mga palamangkutanon sa mga ginikanan. Sa gihapon damo kabatayan nga reklamo nga ay push through gid ang blended learning or ang modular, pero wala choice. Nagakumod pero nagalakat pa kadto sa eskwelahan, pa-enroll ang mga kabataan. Kay no man mami, pa-enroll ang bata ko. Pero kalaway mo na siya Eric no nga ang arab lang mambala mga kabataan, mama si ano to yan nagpa-enroll na to, ako ya hindi ko pa-enroll. Gani, lugin na konsensya ka man. Oo, galing kati may ara man mga ginikanan nga bugos man ang pinsar Action Eric, especially those nga for example lang may mga circumstances nga di ba sila ka-afford sa blended learning. Kung mag-modular, budlay man kay pila pa kilometro ang lakton sang ginikanan para magkuha to sa mga mga learning materials ang ila kabataan. Di paano na kung ang mga kay hindi mo pag-ialaw ang mga kabataan nga sila tumakuha sa mga eskwelahan. Ti paano kung mga tigulang naman ang ilang mga ginikaran, mga amo na Action Eric nga pagkabutang. Pero ti understand man, ang side naman sang DepEd nga gusto nila, luyag nila, nga padayon lang sa gihapon ang pagtuon man sa mga estudyante. Pero kumbaga, hindi bala upang Action Eric ang pandemic nga nagkakatabo subong sa daily lives man, kaysa pangadlaw-adlaw. Sa tuigan nga naanara na sa mga estudyante ka manunudlo nga may ara sang school year. Pero may ara man iba nagapangabay basi ma-take into consideration man nga ipaiway tani ang klase this year. Pero amo naman ang budlay kung paiway naman paano naman ang mga manunudlo kay based sa National News kag Survey Action Eric no ang damo gid subong nga mga maapektuhan nga mga wala sang trabaho ang aton nga mga OFWs kag LSI nga nagpauli sa tagsa nila ka mga probinsya bangod sining COVID-19 apektado gid tanan. Yes. That's why nga amo na ang aton nga mga aton BDILG ang aton nga National IATF hire sila sa mga contact tracers kay ginaduso nga ang mga i-hire nga contact tracers Action Eric amo ni mga OFWs kag LSIs naton nga tinadulan sa trabaho bangod sa pandemic. Pero sa gihapon kung tan-awon mo ara na mo ang problema daan sa Pilipinas nga unemployment. Yes. Mas nagdako pag ang percentage subong tungod sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic. Kag sa yung iban pa Action Eric, yung mga nagaluntad man bala nga mga kumaga sakuna bala nga hindi ta man na yung makontrol sa press ni sa mga bagyo, mga Action Eric. Pero tinagambal sila mas mayo na lang ni. Ay kung magbaha sa sulod sa imo balay masag-a mo pang tubig. Pero ang COVID-19 sa gyapon hindi mo gid makita, kag hindi mo gid matapungol, hindi ka gid makabalos. Pero acceptance is the key. Kaga being cautious is the key man ko Action Eric. Wala man nagabalik yapon sa point nga wala ta choice kundi mangabuhi kita gyapon sa adlaw sa mga naanaran taman Action Eric no. Kay amo na sa gihapon ang aton nga dangtan dira kay para sa syudad sang Bacolod naanad na mga tawo nga paglambot alas 10 gani puli na dapat sa ilang mga balay. Pero may ara sa gihapon mga bantay buwas sa report naman ni Action Alvin damo man sa gihapon Action Eric nagakadakpan bala nga nagalapas ang aton curfew kag tubtob karon halos 3 ka bulan ang pagpatuman isang face mask may ara gyapon niya sa mga nagakalipat nga mag face mask o kung hindi man gid maglipat ang ilasag ang ginapasuksok nila sang face mask. That's why nga tinadakop sila gyapon sang aton nga mga kapulisan nga stricto man nga nagapatuman sang sini nga mga pagsulundan bangod sa gihapon wala kita sang COVID-19 vaccine kag ang pagpabilin sa social distancing kag pagsuksok sang face mask ang nakita sa gihapon sa aton nga mga otoridad sabat para hindi ukon malikawan
nga mag-laptop Action Eric ang COVID-19 pandemic. Ang aton nga mga street cleaners Action Eric diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, although nga nagatulot-tulitki, nagapadayon lang sila sa gihapon sa ilaman nga trabaho sa pagpabilin man sang katinlo sa syudad sa Bacolod. Sa bahin diri sang NGC Action Eric, wala naman sang mga tawo no nga nagalinagaw unlike Okay. sang una. Kung normal, kung balikan ta nga wala pa sang COVID-19 sini nga inoras Action Eric damo pa na di sang nagaigpat-igpat, damo pa sa nagakinadlaw, pero ti subong wala na Action Eric. Pero ti at the same time may-ari lang di sa mga higad di sa NGC, may mga nagabulubaligya sang ginagmay Action Eric man. Kahit ti may-ari di mo sang mga BPO company bala. Okay. Okay, balikan ta sa Action din mo so observation report live sa Patrol 2 with Action Tahom. Balikan ta sa Action din sa iya sa nga dugang kag nagahingapos nga paghatag sa sitwasyon sa Bacolod. Action Eden, please come back. Yes, correct na Action Eric. Kag ang mga depasero nga salakyan subong amat-amat naman Action Eric pauli kay alas 10:12 na idulong ang last batch man sang aton sini nga mga ka-action nga nagapauli man gikan sa ila trabaho kag sa mga nagapamangkot no ginaduso bala sa mga business sectors naton Action Eric nga alas 12 to bala ang ang curfew do wala pa to may ginlaktan kag sabayan sa atong kapulisan nagahulat man lang sila sa mando man or executive order man or ordinansa gikan sa aton alkalde sa angon sa pagpatuman sina pero hulaton sa Action Eric ako kumbaga intindihan na ilang bulatanan business is business man pero at the same time dapat protektahan man ang ikayong lawas sang pumuluyo especially diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa gyapon ang aton nga mga ka-action gina-remind sa gid stay safe mga ka-action magsuksok sang face mask may mga malabyan kita dira ang Action Radio naga panghatag sang reply nga face mask ng personalized sa Action Radio Bacolod kag pagpabilin sang face mask halongan gid ang ikaayong lawas. Ang mga reminder sa Action Radio Bacolod kagang iniupod sa Patrol Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kina Action Eden Aboso live report sa Patrol 2 sitwasyon sa Bacolod. Sa muna mong perminaton nga ginasulit-sulit nga medyo may gamay kita nga fear tungod sining wala untat nga amat-amat kapag saka sang COVID cases diri sa Western Visayas. Kung may mga nag-aalayo, may nagadugang nga mga kaso. Worst kay hindi man ko kaysa maibitar, may nagadugang pagid nga mga nagakalamatay. Sa pagtuon sa iban nga mga grupo, ang aton gidlang panaming proper hygiene, social distancing, pagsuksok sang face mask. Kung sundon talang ining tatlo ka importante nga bagay, importante nga hilikoton, mabatuan ta ang COVID-19 nga hindi na maglapta pa sa iban. Kadako sa mabulig nga mapreventa hindi ta matapikan sa COVID-19 kung ginasunod lang ang natawag nga distansya sang isa kag isa kag ang pagsuksok sang face mask dako nga bagay na ini nga makabulig sa aton hindi kita maging biktima. Sa Manila sa Cebu pagidbaw kaladlukan nagasaka ang mga kaso. Mo may mga hospital na nga ginaluad na ang mga COVID-19 patient kay hindi na nila ma-akomodar kasi halos puno na ang ilang mga beds sang pura na talang nagahilira ng mga biktima sang COVID-19. Hindi natin gusto matabo diri sa aton sa Bacolod sa Negros. So please, kooperasyon lang gini. Pag-intindi, kooperasyon, disiplina ang kinanglano naton diri para nga mapreventa nga hindi na maglaptop pa
ining si COVID-19. Ang keywords dira, disiplina. Kung wala kita disiplina sa kagulingon, then be it. Kung matapikan ka sa COVID-19, imo na ya. Matali kung ikaw na matapikan, hindi ka na makapanglaton pa ya sa pamilya mo o sa kaingod mo. Ikaw na yung matapikan COVID-19, bahala ka da. Bahala ka da, mapatay ka da sa COVID-19. Amo na ang mga tao nga wala sa disiplina sa kagalingon nila. So, ang keywords, disiplina. Hindi gini mabudlay, ang ginapangabay sa atong sa gobyerno. Proper hygiene, social distancing, pagsoksok sang face mask, hindi ginabudlay ngayo sa gobyerno. Gusto niya magbalik taliwat sa ECQ, Gusto niya liwat ka magbalik kita sa GCQ? Ari na gani, makita na gani, medyo nakaginhawa na kita, nakaobra na kita. Tungod sang MGCQ, naman ang gin-maintain subong sang probinsya, ipermahan na sa gobernador ang another 15 days until June 30. Nga may paidalom gyapon sa MGCQ. So amo ni ang halungan ta. Kung makitaan sa gobyerno provincial, kung makitaan sang local government unit sa Bacolod, nga nagadamo ang biktima sa COVID-19, may tendency na mabalik kita sa kinatawag nga ECQ or if not GCQ. Matani hindi nanliwat matabo na. Kami sirabli sa papangabuhi naton kung naka-ECQ kita. Kami sirabli sa pangabuhi naton kung naka-GCQ ta. Malang nga sumo ka gina-sustain gyapon no sa gobyerno ta ang MGCQ, at least ang tao makagiyo man hindi blagid shadow kalimitado. I mean makagwa na sila kag makaulo-obra na sila. Kita mo sang ECQ wa gyud obra. Tiya mo nang ibang reklamo. Hindi na kaobra na ti karon kay kita gaan ka muligwa. Chimpo nga makaobra ka mo, makakita ka mo kwarta. Tisa mo sa ahaw amo na ginlang na. Magina pangabay sa gobyerno, social distancing kapag susok sa face mask, tibudlay ginaaw. Di kung hindi ka mo sila kasahaw, kung hindi na pagsundod, di balik ta sa ECQ para may rason ng gobyerno ta. Ngayon, hindi lagi ka mo palagawon kag pagwaon sa balay nyo. Amo na ganyan kita diri sa Bacolod, sa Negros, pasalamat aya. Although nga sa dalagan, subong sang mga cases sang COVID-19 sa West Visayas, gamat-amat man sa kailanat siya. So mo nang pinaka-importante sa tanan, social distancing, wearing face mask. Amo na yung panglaban sa COVID-19, waay na sang ano pa. Kaya hasta subong way gyapon sang vaccine nga makapamatuod nga ina siya makabulig para kita mabakunahan kag hindi na matapikan sang COVID-19. Amo na nga aton panaming, amo na nga aton pamagi. Sa mga LSI naton, again suliton ko ni sa aton nga mga OFW nga nag-amat-amat na diri puli. Please, sundagid kunano ang ginatugyan sa inyo sa gobyerno. Total kay ari nagiman kamo diri sa inyo lugar, sa Bacolod, sa Negros, kunting tiis na lang. Nakatiis ka to gani pila ka bulan, ari lang nga pila lang kaadlaw ni. Kasubo nagagiyo naman ang aton di nga laboratory sa COVID ni sa Corazon Oxino, at least patasig-tasig ng proseso kag mapagwa din ng resulta. So muna sa aton nga mga LSI, sa aton nga mga OFW, ang pag-inchindi isulod nyo gid sa paminsaron nyo. Kaya again, kabudlay nga isa sa pamilya nyo matapikan sang COVID, kay sigurado kung hindi maayo, salama kag ubos gid kamo. Amo na nga kunting tiis lang ang pag-inchindi ninyo, amo na ang ginaayo sang gobyerno
Hindi man abudlay ang pangabay sa gobyerno sa inyo. Social distancing. Kag pagsuksok sang mas sa pagwa nyo sa tagsa ninyo sini kapulian. Amo nang pinaka-importante gid sa tanan, sundon ta lang. Bakod-bakod immune system nimo. Mahina ka ni silang immune system mo, baldabid ka gid ya. Sigurado gid. Tinanglan nga pabakurong ta lang yung aton immune system. Kaya muna na ang aton paglaban. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:23 na. Ang report na aksyon natin na boss sa ginadulong sa iyo sa kawas sa Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up lunas hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga medical doctors. Kadtuwi lang pamasyari, Dalan Lacson, G.A. Esteban Building, ara dirang opisina sa Life Extension. Daraman mismo sa Life Extension, mabakal ba ng pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga dara, damo masabalatian nga napaayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan, di ilang nga butika, ilabil sa tarang nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulo sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka ka-text, ka-call sa phone number 0920-5056-501. Basta libre ka medical check-up, lunes hasta Biyernes, upod sa ilo di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, kadtui. Pamasyari. Dalan Lacson, G.A. Esteban Building, ara na opisina, sang Life Extension Clinic. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Magabit kay Toto Roy Beltran sa Cadiz City. Maninoy maing kay Manina Chari sa labasyon da check attendance lang. Amamans Toto Miller si Kenya Cañete sa Country Homes Estipania. Magabidira sa kay Sami Alib kay Lydia Sibulan. Sa mga apod ako no kay CJ Draman sa Hermelinda Homes Barangay Bansilingan Pamilya Awing. Ginatamya kamo ni Roger Awing. Ang nagatamyaw gali si Ging Alib sa mga Alib family dira nga nagamonitor gid sa ato no. Tamyaw to dira si Evelyn ni Pomoseno nagapaurok-urok gid sa may region Alihis ara si Mini Romo sa Tokyo ara man si Lida Zamora Yamanghishi dara sa may Providencia Alihis Mampikon Bacolod employees padayon nga nagamonitor. Alin kay Jo Marie Caliso Gomez. Sa Mansilingan, ara manggalanta sa aton si Den Arisco. Manandara kapag paurok-urok, si Joban Lorico, nagapaurok-urok, nagahampang Mobile Legends. Fred Nenya and family, happy listening. Sa kay Jenny Osiser, dara sa may Singapore. Sa kay Rogelio Toto Catalbas Jr. To, may gabi. Musta ka da? Si Mrs. siya, kabataan niya. Amon amigos, puno lunok na ba nga pagparok-urok ka. Si Toto Albic Poy Hinulan, idol, check attendance lang. Toto Ayan Fred Solas. Si Jocelyn Libuon Dispuho, pa check attendance man. Sa may kaburihan, dabla sa Mandalagan, kabay pa makita atong mga kabataan nga naanod sa suba sa Abkasa, siling ni Rimos, Britanya, Ichivaria, no? Ichivaria. Tigani man, makaluluto kabataan. Ito dito nagklapok to. Si Mami Elsa Beri, Bradjit Dila, kasi Toto Buknoy.
Ngayong gabi, dira kami na pagpaurok-urok. Tamiya ko lang happy 88th birthday sa akong nga mother sa kay Mrs. Senya Kanyada. Dara sa may Mansilingan. Halin kay Madam Senya Kanyada Imnasi. Sa Binalbagan, si Jose Mongcal Torilla, check attendance lang sila ni Corazon Villasis Gayo. Bal Romel kag Franz Daniel. Sang inigaran, watching from Bahrain, si Ramil Jaga. Retired Police Colonel Placido Hintolayon family, may gabigid. Sa Barangay Singkang, araman si Joel Tugli. Sa Talisay, araman si Dondi Blancawa. Si Sosmita Yet. Ginatamyaw man happy sining sa mga dulidnon kag sa mga taga-Paranaque, pamilya ni Alexis Wing Torre. Ang panamyaw na halin sa UK. Ayos, sa Laguna Province, ara si RJ Roberto Lamis Jr. Si Topi Daimi Toper Kivrar, may gabi randa. Kingdom Saudi Arabia sa Riyadh, ara si Olive Prado Gargaritano. Sa Cebu, ara man si Flores Blanc, si Noel Magbanwa Lagos, check attendance. Iboni Butcher sa Germany, may gabigid. Anabel Garcia sa Tangoba, may gabigid. Sa kay Ricky Senior Balidio Aldea. Classmate Merlido Lido Magallanes, sa kay Malisa Magbanwa, gapa-urok-urok kita. Sa Inubaan, ara si Angie Abulabin Advincula. Singapore, si Veke Zamora Puentes, gapa-urok-urok kita sa aksyon na Night Patrol program. Ay, perti. Sa Fortune Town, ara si Tokayo Eric Sumpay, Helen Huisna, may gabigid. Watching from Saudi Arabia, Unified Ga Vergara Smaller. Boperti nga mga ala, no? Tamya ko dara akon sister, pamilya, Anabel Garcia from Barangay Tangob, Bacolod City. Watching Mandawi, Cebu, halong kamuda, Nads, Parcon, Ligarde. Halong kamuda ba? Cebu nga daan, kadamo da. Pamilya Palomo sa Barangay Mailong Bago City, especialmente Papa Ko Nongnong. Alin kay Palomo is Ilad. Oh, gusto na ako mamasa na. Si ito kayo, Eric Sumpay. Tamya ila ang mga Sumpay family sa Fortune Town. Si Robbie Rosme, ara man nga paurok-urok mano. Salamat kita. Team E&E sa Sumag, John Elias Hunaw, ang nagatamyaw, no? Sige. Sa Maaw, ara si Sulping, sa United Arab Emirates, tamya ko lang ang pamilya ko sa Nabulawa, kag sa crossing Puro Galuno, and mangilimutan. Alin kay Dindo Galuno. Gapaurok-urokit. Lolo ko Johnny, nga nagkapapati, si mo permi, Tito Nonoy Alvin. Alin kay Josh, kay Jolene Villarin Alvior. Ayos? Sige. I-check na naman report na gikan sa ato si correspondent. Ang ibang karon naman, unang ta report live gikan sa Bay Northern Negros, Cadiz PNP Connection. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Purok Santol Madalagan, ara si Eli Austriano. Line number 3, action Roger, may gabi, apis kami. Yes, Action na rin, may gabi sa mga aksyon, mga balita diri sa Siyudad Sangkali sa Action na rin ka. Mayara karon nga isa ka porsyon o sityo diri sa isa man ka barangay Siyudad Sangkali, specialmente sa barangay Tigluwigan, may ara Action na rin nga pag-lockdown sa balay sining bago nag-positibo sa COVID-19. Uy.
sa Siyudad San Carlos Action Eric mayara nga paniwago nga kaso subugin lamang ang daw tatlo. Ang tatlo nga ini ginalakipan ni Action Eric sang isa ka LSI kag duha ka mga repatriated nga OFW. Uy. Daw sa information kay bagulang gid gani ni nabaton man. Oo. Kag reklamo ang mga isa ka sityo diri sa may barangay Tiglawigan bangod kay tigin lockdown tungod nga ang isa dira ka nag-positive ini Action Eric ang COVID patient number 11. Oo. Isa ka 23 years old ini kag LSI nga nagalin dito sa bahin sang Cebu. Na sa din Action Eric na mga 23 na kaadlaw nga ra sa quarantine facility. Okay. Kay may mag-osubong Action Eric na kuan mo nga patakaran bala sa Department of Health nga kon maglapaw sa 14 dias kag wala pa ang iya sini nga result ipatigay ng rapid test sa iya kag kon non-reactive gani pwede siya i-release. So, tungkol sinigin, follow man ini sa amon diri nga intelligence task force. Gining 23 anyos nga lalaki nga nagalin sa Cebu nga sa dihin Action Eric nag-abot sa Siyudad San Carlos sa Hunyo 22 ginisa ang gin-swab test the next day sa Hunyo 23. Ini nga pasyente asymptomatic kag nag-stay ini sa facility sa isolation facility sa Siyudad San Carlos. Okay. Pagkatapos sa iya sinay nga first swab test wala pa sa result sa sulod sa 14 dias kag may ara pa siya nga repeat swab test nga ginimo pero wala magyapon na sa result. Sa ika 22 na kadlaw Action Eric nga ini siya ang yara sa gihapon sa among facility diri sa St. Andrew Park Place sa may barangay Tinampaan. Ini siya ang gipatigay na lang sa rapid test kag non-reactive result. Bangod sini ini siya as per DOH memorandum. Okay. Nga ang patient nga ang pasyente i-discharge ini. So gin-discharge ini siya alin sa isolation center sa Cadiz City kag pagkatapos ginlimo ng strict home quarantine siya mentras wala pa ang result. Ang problema kay man sinigid lamang ang generic kadlaw nag-abot ang result sa Provincial Health Office nga nagapakita ang generic nga positive result. Balik sa Ate, subong sinigin na kuha siya kag transfer na maliwat sa St. Andrew Park Place sa Healing Center. Kini mo naman ang contact tracing dito sa iya sini nga pamilya. Kag sa iya sini nga nakasalamuha sang time nga ini siya ang release. May lang gani kay white vaccine Eric 24 oras. Amo ganang budlay no? Oo, amo gili kay kung dugay pag inabili bawak sinerek. Kurang dugay pag ito resulta yabe to. Ti damo gidang na laktan niya gidi. Damo gid sa buhay ay. Amo gini problema ni ko sa result isa kay amo panim ko isaban ang nagahatag mang sang kabudlayan man mo. Yes, correct. Eric, mo gid ang daw hindi mo gid mapaktan kay number 1 non-reactive do makikirepet sa rapid test. As per required sa sining DOH memorandum. Kento, palmandesa nga mo diri nga intelligence task force pero pagkatapos sila Action Eric kasi nag-abot yung result nga positive gali siya. So, subong sini daw pilang kabalay ang daw tatlo kabalay kung di ka magsala ang pang lockdown sa sinang lugar pero ang mga tao naman nga ara sa sinang lugar kay man ang ilang lugar ni housing ni sa Singilanda so kaya nakita balay direction kamo na ginakabalaka man sa iban. So ang contact tracing karon nagapadayon pa may katanan sa sila kay sa tatlo nga nagpositive karon nga adlaw. Okay. So amo ni siya ang medyo mabulubudlay ang iya sini nga istorya sa Amerika. Ang isa dire nga nagpositive ang confirmed cases number 10 31 anyos nga isa ka babae nagalin ni sa Jeddah. Isa ka OFW nga repatriate ka nag-abot dire Siyudad San Carlos atong June 30 na-travel sa Jeddah to Manila kag abot siya actually sleeper flight
no, sa July 7. Oo. Nagbakod siya gin dala ini siya o kung sa Manila mismo sa airport gin swab test na ini siya, no? Oo. Sa tong sa July 7, Okay. nagabot siya sweeper flight, nagabot siya sa travel from Jeddah to Manila June 30. Pagka July 7, nagabot man siya. Pero kabalo naman ta basta OFW gani why ni siya gabot ya diri sa sa lugar kay ang aton sining Overseas Worker Welfare Administration o OWA. Okay. Amo niya actionary ang nagakita sila kagina hotel niya sila. Oo. So, gin patigayon man ang iya sining ang iya swab test to sa airport pa lang. Oo. Dito sa Manila sa July 7 at siya nagabot din pero ang provincial office naman nakabato naman sa report. Alin dito sa Manila ang RT-PCR test sa sining nga patient number 10 nga isa ka OFW nga babae, 21 anyos, positive man ang Actioneric. Pero wala niya Actioneric na katapak di sa Cadiz, ha? Oo. Kasi OFW ini mo. Okay. Ang isa naman Actioneric, ang bago is 25 anyos nga babae, Oo. LSI ni siya alin sa Manila. Okay. Kagini siya asymptomatic man, residente sa Barangay Sontri, diri sa siyudad sa Cadiz. Ang istorya, nag-abot ni siya from Manila sa kayman sa Tugoy ni Malasakit Trip Balasan to, yung 20. Gin-swab test siya sa Banwa Silvi Magaluna sa amon diri nga sa aton diri nga Provincial Hearing Center. Pagkatapos sila nga swab test sa Silvi Magaluna, ginsugat man siya sa amon nga Intelligence Task Force sa amon nga Hearing Center kag gidala sa St. Andrew Park kasi ang ara sa Banwa Silvi Magaluna usually ini mga nag-positive, no? Kaya gina-isolate. Okay. So, tungkol din siya na kuhaan sa swab test sa dira, pero gindala siya dire sa siyudad sa Cadiz. Ang report sa itong ika-13 kadlaw, nga ara siya dire sa may isolation center siyudad sa Cadiz sa Amerika. Wala siyang result. So, natabo, get rapid test man siya. Nga sariin, ang nagpakita, ang rapid test is reactive. Puchilingon, daw may ara something. Okay. So, ini siya gin-release on the 14th day. Kaya pasyente, gin-swab test siya sa apon sa sina nga ika-14 kadlaw. Sa iya kay 16 kadlaw sa facility, ang result niya sa iya first swab test nagpakita nga negative. Okay. So, tungod siya as per DOH magyapon nga memorandum kag Provincial Health Office nga advice nga ang pasyente i-discharge kag magkompleto sa 21 gikadlaw ang iya sini nga na angkon dira sa facility abi. No. Ika 13th day or ika 14th day niya, and then again required siya nga mag-quarantine, strict nga quarantine ng 21 days sa ila sini nga puloyan. On this afternoon sa sini nga hapon na sunerek, naka-receive naman sa call from the Provincial Health Office nga sarihin ang second swab test sa sini nga pasyente positive. Ay, sus. Positive naman. So, tungod nga ini siya ngayara na sa iya sini nga pamilya. So, ang natabo, immediate naman, at ginkuha naman siya, ginbutang naman sa strict home quarantine niya sini nga pamilya, ang contact tracing naman ginapadayon ng Actioneric. Kaya man, pertigin ka, delayed si tama, sa mga resulta Actioneric. So, kung lang taon din ang pasyente din sa siyudad sa COVID is 11, pero ang tatlo sila naka-recover na. So, buti nga may-ari na rin 8. Ang 8, tiyan mo ni Cebu nga budlay kete ang sa isa di ka barangay sa barangay Tigluwigan naman ang ilabon bantayan git. Kag, I don't know, basi kon boss maka-interview mata sa kay Dr. Maria Victoria Banyas, sa amo district officer, kung anong status pag isiniya sa 25 years old nga female, kay sama ka LSI nga sa lenta nga barangay Sontri, kay
Mula, gin-discharge sila. Kaso, pagkatapos ng Action Eric, nag-positive sila while nga sila sa ilan na sining balay. Ayo. Kagin, balot naman sila. Mayon niya ang mga OFW kasi ara sila na iya sa quarantine facility o kon sa hotel sa bahin sang Bacolod, no? Sa siyudad ng Bacolod, Action Eric. So, amo lang update ka kamay pa nga ati maagap. Ang comment kasi maagapan ba na? Gani. Pero sa nasiling mo to kayo na nga partiki kinamo Action Eric sa nagapasaway. Tungod sa mga pagpasaway, amo ni ang mabudlay. Diri sa syudad sa Cadiz, subog din lang adlaw. Ang mga nagkalunok pa Action Eric wala nagagamit sang face mask nga gin-endorse sa mga katapos sa kapulisan kay so one City Peace Action Team mga bilan sa kabilog 8 ang ginpaldakop kay na nga wala sang face mask sa Ronnie Almonia, Ramel Tolmo, Melchor Holiesa, Christian Molye, Jo Marie Palma, Mary Joy Solidad, Ronald Marquez. Okay. Balikan ta sa action Roger Gutierrez. Pag na-report si Roger Gutierrez, bumini magdakpan nga wala kasoksok face mask. Alagya po. Hindi mabita na. May mga kongid. May mga salawayon gid. Nga mga uto na ito. Si Roger, please come back. Yes, Action Eric, ang ika-7, Elmer Palma. Ang ika-8, amo si Nathan Mendoza. Ini sila ang mga gin-custody sang Cadiz PNP kay na. Pero before sining curfew hour, gin-release man sila. Action Eric. Pero may mga ginatag lang sila nga mga paibalo sa mga kwadla sa mga importante sa sining city border. Kag gining mga tawag naton nga minimum health standard protocol. Okay. Magsiling ka minimum, simple mo na tayo kay minimum lang mo. Tani. Hindi man tayo sa maximum, pero galing ka ba, pertigin bala ka bot na, no, nga tig-agid. Tig-agid eh. Amo na ang masyado kabudlay Action Eric. Now, sa katapusan natin nga balita, ang isa diri ka series bus Action Eric nga ginaboy sa buang kang bato. Okay. Sos na wasak gin Action Eric ang iya sining kristal. I-record mismo ni Edgardo Daima, imahilom ko rin tayo sa gidad. Isa ka driver sa series bus, kag residente sa Purokdo sa barangay Tagda sa Banwa, Sinigaran, Negros Occidental. Kaya sinipagpa-record dyan, nagaligar nga mga alas 5, sinigila mga hapon, Olyo 15. Kaya sinigila naman niyo nga series bus, may body number 5114. Ginaboy ini isang isa ka may diferensya sa panguna-una nga isa ka babayi. Kag go gid ang wala nga porsyon siya sininga windshield sa driver side Action Eric. Kag ini ang nakaangkon sang wala may baloan nga damage sa mga budlay kay manti mga mentally ill bla din dari sa Cadiz sumo mo sino na din nagpang area naman nakikita ko di may bago naman yung 2 kabilog Action Eric ko ang isa lalaki ang isa naman babae tiba ko basi ka duda ko basi ko naman sa pangaboy bla sabi na konsullugon mo siya iba ni ganan mga kabataan masulluganon man amo na nga kung isa lain man guro ang panguna-una ga pangaboy sang bato siya do ka violente Action Eric. So parte mo nga tumadolo nga report mga update ka naton dire sa siyudad sa Cadiz. Kita congratulate sa Cadiz City PNP sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto nagkuha kayo na sa award dito sa region. Kay naging best performing sila sa province-wide kaya nga ito galing nga province no pagiman siya kay Provincial Director Colonel Palgi daog Magrino sa Login sa regional naman niya province of Negros Occidental mo ang number 1 man sa gusto pong man sa siyudad sa Sagayas number 2 si Police Major
Albert C. Nakita na yung kami nagkakadlaw. Sige, wagi ko dyan ka, wagi ko kayo pare ka, ano si mo, kadumdum. Dahil ka isa lang kag-introduce ako ni Action Eric. Dahil ko ako magana, sir, wagi ko, hindi ka nyo pati nga sikit galing mata mo. Kasi sila ka sa akon, yan maiyak kagid Ate, sige sige tara, okay lang no problema. Ako na yung mga balita, mga informasyon at tumatulong si Martinao, direktor ni Sarang Tagal, si Ransan Cadiz. Ay ka pamating rin si Fiscal Maido gali sa aton. Sino? Fiscal Maido. Nalipat ko kung sino itong first name. Kaya ba nakabago na mo din nga parol of provision officer mala sa Siyudad sa Cadiz, si Ma'am Lini Ann Maido. Ang iyagali sa bala, Fiscal. Sila nga, habi mo, Action Roger. Sila nga, ginapamatian, gika mo sa akong bana, ka mga doon na aksyonerik ka na gabi. Ay, gali ka, salamat. Utay magkakadlaw. Ay, salamat. Magkagalunok-sing, magkabila kong gisa, mama. Salamat, gid, Fiscal Maido. Fiscal Maido. Kaya pamati sa ito. Kag-chika pa dali niya siya, Mr. Jordan Diaz, may gabi gina sila. Ako, kaya nga pamati, magina sila sa ito. Kaya sa tanan-tanan na. Oh, yes. Direkta sila sa kanis, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Good American Report. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Radio Gotem live report kika sa masyudad sang Cadiz. Magabi dira sa kay Toto Samuel Castillo Armita. Sino no'y manggubat sang Robilio taxi na grahin ako no. Kami ako dira pamilya Razonable sa Cadiz City aling kay Jonathan Blanco ang panamyaw. Ang report ni Aksyon na Roger Gutib giradulong siya sa Kalawan sang DTX 500 capsule sa iyo pag-exercise hindi ka makalipatan nga mag-detoxify. Tumarta DTX 500 capsule kaya mo na siya bala nagatinlos ang dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxin sa aton siniatay. Nagabulig mo ni panubos sa aton sini nga blood sugar, bangod sang organic compound nga bison, charantin, kag polypeptide. Gani sa may mga taas ang kolesterol, mataas ang blood sugar tungkol sa diabetes, para ini sa inyo, tumar kita DTX 500 capsule. Magabit na kay Aliana Ani, sa kay Cativer, sa kay Winston J.V. Cruz, kay sinungaling kapala Kingdom Saudi Arabia Puerto ba si Nonong kag si Bing Girl anniversary nila gali ko no siling ni Toto Ayan Fred Solas asawa ko Esther kag bunso ko Jaris Estilioso ginatamyo kamo ni Rock Estilioso. Nagabi man dala kay Melanie Vernas ga paurok-urok gid no. Bong kag Elseñadas sa kay Torco Jongko maing gabi gid ha. Tami ako dara si Elsa, si John kag si Ojal Binon Laho sali salin kay Cativer ha ang panamya. Halin sa report Action Roger Gutib sa Luwanta report ni Action Pam Monporte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Pam Monporte, la number 3 sa report. Tama yung gabi, please kami. Yes, Action Eric, maigid nga gabi sa atong programa Action Night Patrol. Subong sa mga tagparamati sini. Kaga sini nga gabi Action Eric, isa naman iya ka stabbing incident. Ang nagluntad iya Action Eric kahapon pasado, sang gabi pasado, alas 9:30 ang oras pa Action Eric. Ang suspitsado amoy si Rolando Cernal Idibine Gracia alias Toto, 48 anyos, may asawa o single kag pumloyo sa amoy nga doog. Kag ang biktima amo si Eduardo Navarro Jr. Bacanto alias Junjon, 25 anyos, kag may asawa kag pumloyo iniya sang barangay
man si Ginon, Silay City, kag bangod sini Action Eric kagabi dira iya sa may sitio Barak, Barangay Poblasyon 2, Ciudad iya sa Sagay, natabo ining pagbuno iya sa kay Eduardo Navarro. Ang istorya sini Action Eric, inom-inom ining biktima, kag upod sang iya tatlo iya ka mga upod sa pag-inom-inom, kag ginali lang ining suspitsado Action Eric, may dala iyang kutsilyo, kagulti lang ini ngagin buno sa ula duro iyang pamangkot, kag komosyon ading natabo sini Action Eric, kag naigo ining biktima sa idalom sang iyang abaga, kag ining biktima Action Eric di dali ning gindala iya sa may Loditi Hospital nga nabati diri sa Ciudad sa Sagay, apang gin-refer man ini dayon sing attending physician nga mo si Oscar Di Juan, Dr. Oscar Di Juan sa Corazon Locsin Montelibano Regional Hospital dira sa Bacolod City, agud mahatagan iya sang nagkakaigo nga pagbulong Action Eric ining biktima. Kag ining suspitado Action Eric nakapalagyo kag hasta subong at large ini, kag padayon nga ginapangita sang mga kapulisan diri iya sa siyudad sang Sagay. Amo ning madulong naton nga mga balita Action Eric tinga gabi, tamiyo naton Pastor Sapanta, Danilo Sapanta dira sa Murcia, upod siya panimalay nga nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol kasi gabi. Action Tamon 14 nag-report, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Salamat Tamon Forte sa iba sila report. Ang balita ng Action Tamon Forte, giradulo man sa Kalawan sang may TC, ang alkalga vitamin C, napapatudan kag na pamatato rin sa mga eksperto, tunay kag natural nga antihistamine properties. May TC makabulig para makontrol ang mga allergies pagi sa panubos sa level sang histamine. May TC kag Santor Plus Herbal Capsule, Campion Gid nga kombinasyon. May gabi dira sa kay Corazon Villasis kayo sa Binalbagan, Jocelyn Arisibita Ulak, Heaven Totomil John Sinarosa sa may Cebu may gabi, Rowena Doronela Nuble, Heaven sa kay Manong John Bilonyo, may gabi dira sa kay Roger Gayo sa San Vicente Binalbagan, na kay Corazon Villasis Gayo ang Panamyaw. Paring Amik Carceniego dira sa London, pare may gabi dira sa imo si Axel Lorgiano, ara pagaliga pulaw-pulaw pa ho, si Aliana Ani, si Toto Renly Javier Martir dira sa Valladolid may gabigid, sa Kuwait ara si Cory Bidaha, watching from Casey Aliana Ani, Aris Lee may gabigid nini Campanyelda, no, may gabigid maninay sa Panokoy tamya ko dira si Rabi Nathaniel kag pamilya Sinarosa, alin kay Romibil Sinarosa Hinko, Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey may gabigid, Suzuki Big Bike Center Bacolod Jessery Galvez may gabi dira sa imo, sa kay Veronica Trosio ang akong classmate kag gwapa, PCR BCPO may gabigid ga monitor sa aton. Tami ako na pamilya pamilya Sivalios, Santa Teresita Ibi Magalona, John Sivalios ang Panamyawa. Alin kay Norma Ositi, may gabigi dira, pamilya alias Kagriporas, ginatamya ka mo ni Cart Russell Reporas. Alin sa report ni Tamon Porte, Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Percival Villamor sa report press, may gabi pas kami. Mayroong gabi Action Eric kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Kaina sang aga ang Lacarruta Police Station sa pagpamuno ni Police Colonel Junel Guadalupe, Chief of Police ng siyudad sang Lacarruta, upod ang PCR, PNCO nga si Police
Corporal Malo Alusitain nagpadulong dito sa Barangay Aral kabahin ini Action Eric sang 25th VCR month celebration nga sa diin pananom o kung nagtanom sang mga pila ka mga puno sang kahoy dito sa may Barangay Aral. Kag inisya ang may tigulong pinag-igting ugnayan sang mamayanan at pulis laban sa COVID-19 epidemya. Ang Lacarruta Police Station nag-conduct sang tree planting dito sa area nga sa diin man nagahatag man sang mga flyers sa mga pumuluyo dito kabahin sini sang National Task Force o kun ILCAC dito sa may Barangay Aral. Kag sa mga naghatag man sa mga flyers kabahin sang ginatawag nga Republic Act 9165 kabahin sang Dangerous Drug Act kag 7610 Republic Act 7610 kabahin man sang anti-rape law kag ining violence against women and children. Tunga ini sa adlaw ang aktibites sang aton kapulisan sang Lacarruta, nagbuylog ang tanan nga mga katapo sang PNP sa pag tree planting didto sa amo nga area. Amo ini ang aton observation report gikan diri sa aton namtangan sa siyudad sang Lacarruta para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon Percival Villamor ga report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Percival Villamor, live report sa Lacarruta. Ginadulong siya sa Santon Plus Coffee Mix. Suwabing aroma, suwabing tiplada, kag suwabe ang sabor, makabulig panubo sa iyo nga kolesterol. Amo ini sekreto kabakuha mo sa Santon Plus Coffee Mix. Himo ini sa balonggay, soya kag santons, dako ang mabulig pagpanubo sang bad cholesterol, bangod sang protein sa kada timpla mo sang Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Magkabidila kay Madam Nida Anelda Siguanse, si Garcia Gigi, Ibo ni Butcher, naga-monitor dira sa aton sa bahin sang Germany. Delebet ninyan family, may kabigid sa Barangay Lopisayna, Morsiara, Siding Alita. Diyan ay kadaragid may mayong gabi sir nakita nabala ang tatlo away pa to makita ito nalunod way pa to Toto Ayano Herdin Montoya Infante may gabi igid Toto Ayano gapulaw-pulaw pa tinakuha mo na itong imo nga tuna Toto Ayan Toto Ayano Jervin Montoya Infante. Si Charmin Cordero Adormeyo Puentes, gamonitor sa ito, no? RG Sol Roping, Mr. and Mrs. June, kagkumarita Ronaldin Solinap dara sa La Carlota City. Mga RG Sol Roping Boys, may gabi gida. Jendelyn Pamposa, Danny Pornis, Salomante sa Dallas, Texas, para siya gamonitor gid sa ito, no? Salamat gid. Toto Nilo Patalita, manong ka parok-urok. Si Gloria Holiesa, si Roger Tori Carion, si Kenneth Conce Valencia, Kenneth Jeff Chavez, gapa urok-urok isa to, no? Si Narch Parcoli Garda, kag si Yolanda Dilicano. Check attendance lang. Ang iban daw hindi na malambutan. Sige, balik tayo dugay-dugay sa ato pabalik report na action natin na boso pagkatapos sa talagang importante ng mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This new sponsorship was brought to you by Emperador Brandy. Mag-celebrate tayo ulit with Emperador Light. Gawin mong light.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin.
napamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik din sa ato pablakad, balikat at sa Patrol 2 si Aksyon Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Eden Aboso sa report. Aksyon Eden, Peskamak. Action Eric, naglawig sang 5 ka oras ang virtual conference nga ginpatigay ni PNP Chief General Archie Gamboa sa kapulisan sang Police Regional Office 6 karon nga adlaw sa Camp Martin Delgado sa syudad sang Iloilo.
So kay Major Norberto Baniso, tagpamuno man sa Police Community Relations sa NOCPO, ang mga provincial city directors gid lamang ang nagkadto sa regional office samtang nagtan-aw man sa tansang kaopisinang iban nga mga provincial offices. So kay Baniso, gindayaw ni Gamboa ang PRO6 sa mga proyekto kag programa sini nga ginapatuman sigalo man sa pagpamuno ni Police Brigadier General Rene Pamuspusan. Sa Fiat na bahin gin-report naman ni NOCPO OIC Colonel Romy Palge kay Gamboa ang 16 milyones pesos nga balor sa mga proyekto sa karon sang NOCPO sa bulig naman sa stakeholders kag mga local government unit. Palayag ni Barniso liwat man ginpanumdum ni Gamboa sa kapulisan ilabi na sa mga nadestino sa checkpoints nga magpakita sa respeto sa tanan nga oras. Dugang pagin man duman ni Gamboa sa tanan nga direktor niya ipaydalom sa good moral and right conduct training ang mga kapulisan. Balita rin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat aksyon natin Theory Abet ang kabukusan nga pagpangalakad aksyon at patro program Miyerkules nga edisyon magatakopi temporaryo balik ini buwas Webes same time same station ato sa mga patrol unit reporters in action nga nagpalakad karon nga gabi Percival Binamor, Tamon Porte, Roger Gutib, Action Eden Aboso, Action Papang Nixon Tahom, ato nga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Nelmar Badera, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back ay Security Guard Campaner, with IT Expert Cell L. Ray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Silan sa Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, Back to Back ay Security Guard Rene Cordoba. Sa ngalan sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Action Rex Cantong, yung lakad ang kurman Action at Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat atis magtulog, magpangamuyo. Sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Bilog Kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo.